sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtod nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok. Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansang lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluhan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number one ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon
pantuon maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pantuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public place. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Mayang hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Sabado. Wow, thank God it's Saturday. Petsa 18 sa bulan sang Disyembre 2021 kag ang aton siniiya nga mga tagpalamatibaw ara na ang preparasyon para sa aton siniiya nga mga tagpalamati. Pila na lamang kaadlaw, how many days to go before Christmas mga kabombo? We have 1 week. Subong adlaw, December 18, Sabado. Thank God it's Saturday. Thank you, Lord, kay nakalampuwas kami. Thank you for you calmed the storm. No? Kanami, ged. Apisar nga ti, ahay, masubo kay pila sa aton siniiya nga makauturan. Apisar sa aton siniiya nga pagpahanumdom, tanan-tanan nga mangin handa sa paglabay ni Bagyong Odette. Pero sa gihapon, no? Kadamo gid sa mga nahalitan, especially sa mga nadulaan sang kabuhi, mga kabombo, no? So from time to time sa gihapon ang aton siniiya nga mga nagalantaw dira kay nagapamati ang aton sini pagpangamuyo no sa aton sini nga mga kauturan nga nalisdan kag ang ila sini bala nga mga panimalay, no? Apektado gid. Labi na gid sa mga apektado nga mga kabanwahan. Sa Banwa, mga kabanwahanan kag Subuman syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bombo Anthony Paliw ko da sang aton siniiya nga medyo ay pababaw-babaw. Sa aton sining nga mga nagalantaw na dira sa aton sining Facebook Live. Hello and good afternoon. Sa malabutan sa aton si Paguragwag mayong hapon lang gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki sa 6:30 no ang tanan nga malabutan sa aton si Paguragwag. Hello and good afternoon.
Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. By the way, sa mga naga-enjoy na dira karon I hope, ang aton sining reminders sa gihapon mga kabombo, isa na lamang kasimana. Anabilin kag magainupdanay na kita no sa adlaw sang Pasko. Imagine no 25 December kulang taon ta subong nga adlaw Sabado 18, isa na lang gid kasimana mga kabombo no. Dason nga Sabado magainupdanay kita. Christmas Day, no? 7 days to go before Christmas. So aton siniiya nga mga dear listeners, no? Ginapanumdom namon kamo nga updanay kita sa gihapon sa adlaw sang Pasko. Kay amo na niyang inyo sige ginagayapa-yapa na kita. Bangod, amo man ining adlaw, wala labot nga nagainupdanay kita iya sa aton siniiya nga bugos nga pamilya. Bisan ano kasakuon, bisan ano pa ya ang matabo, no? Updanay kita ya sa aton sining mga pamilya. Kaya amo ining aton siniiya nga panahon based on our traditions and practices during Christmas, no? Family is always first in our priority, especially during that day, mga kabombo, no? Especially during Christmas Eve, no? Bisan ano pa matabo makadalikyat gid nga mag-inupdanay. Apisar kay ti hamakon mo na, no? Ikaduwa ta ini nga tuig nga may COVID. Sang last year, waay gid, no? Waay gid mga kabombo. Bangod sang COVID. Pero subong ti naghalug-halug na, updanay kita iya. Diri sa aton mga palatuntunan, kahapon lamang, sa adlaw sang Christmas, December 25, kamuman, no, updanay man sa inyo sa tagsa ka mga pamilya. Diri sa kapon lamang, updanay kita gihapon, kaya ti magpamilya kita gihapon. Diri sa Bombo Radio. So sa aton sini mga dear listeners, sa aton si Masuki, ara na dira sila host, sa aton sini nga Facebook Live, may hapon lang gidira sa inyo. Kag sa aton sini iya nga mga nagalantaw man sa YouTube channel, sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Si Ma'am Edna Cordova Penuela. Ma'am Edna, thank you so much sa imo siniiya nga pag-upod sa aton siniiya nga Christmas Around the World. Si Ma'am Edna Cordova Penuela, gin-interview bago gid lamang ni Bombo Dennis Rubica, no? Live and direct dito sa Las Vegas, sa Vegas, Nevada. Yamakon mo na, no? At least naibaluan naton mismo sa sa panuaron, sa pag-share, sa pag-storytell sa aton siniiya mga kauturan sa abroad. Amo ni ang bentaha, no, sa aton siniiya nga segment ang Christmas Around the World, although nga dinikada na ni, no, nalibot na nato ng bugos sa kalibutan this time. There's something new. It's because nga may arag kita ya interviewee dito sa aton siniiya nga pungsod nga hatagan sa tribute, no? Kung paano sila mag-celebrate sa Christmas. Although, no, ang aton siniiya nga mga kauturan, labi na gid sa mga Arab world, Arab countries, mga Muslim nations, no? Islam nations, Islamic nations, kalabanan ti wala sila nag-celebrate sa Christmas. Pero sa gihapon aton ina ginahibalo kay bisan diin lang nga parte sa bugos sa kalibutan may Pinoy. No, bisan ano pa yang matabo ya may Filipinos gidya bisan didto pa sa Timbuktu. Kag may ara gidya mga Kristiyano, bisan gamay lang sila. Minority no sa bayan sang religion sa among nga mga pungsod. Although nga may mga pungsod man yung mga kabombo nga ti ang Christianity among ila sini nga official religion, no? Roman Catholic, Protestant, kaiban pagid nga Christianity nga sekta mga kabombo, no?
That is why bisan ano pa, bisan Muslim man dira iya, pero ginahibalugin naton is because nga may mga Kristiyano kaangay sa mga Filipinos. Ma'am Edna Cordova Penuela, thank you so much ha. Nag-upod gisagina kay Bombo Dennis Rubica. Nakitaan ko mala ini kay nakilala ko si Ma'am Edna, pinaagi sa iya sini nga mga mensahe. And she's one of our suki no sa Bombo Radio, labi na gid diri sa atong palatuntunan kahapon laban. Thank you so much Ma'am Edna ha sa imo sini iya nga pag-upo diri no sa aton sini iya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Pwede ka mo diri kapadala no sa inyo siniiya nga kung gusto ninyo nga mag-share man mga kabombo sang inyo sini nga experience sabi nagid ara kamo sa iba na pungsod no experience kamo dito sang snowy Christmas, why not no i-share diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kung gusto ninyo nga magpaambit man no sa inyo siniiya nga experience kay ato na kamo sa guwa kaangay kay Sir Joe M. Segura kaina sa Bombohanay Big Time upod kay Bombo Erlene Bayonita no kagabi sa kay Bombo Fons Espino no every day no gina-invite ko kamo nga pamati gid maglantaw sa aton siniya Christmas around the world 3 times a day sa aga kay Bombo Erlene Bayonita's program Bombohanay Big Time sa udto saka Bombohanay sa udto upod sa kay Bombo Daniel Lecciones and every Saturday upod sa kay Bombo Dennis Rubica kag sa gabi sa Zona Libre upod kay Bombo Fons Espino no may ara kita sang segment ang Christmas around the world after sina mga kabombo ti ano usually ang aton siniiya nga ginahimo kadto naman kita sa New Year around the world after Christmas starting December 26 until January 1, 2022, New Year. Hindi kita mag-untat, no? Mag-feature kita sa mga kapungsuran sa bugos sa kalibutan together with our contacts there, no? Ang aton siniiyang mga Filipino brothers and sisters, nga among aton sinimangin no? Tunibaluon sa ila sini nga mga eksperyensya sa iba na pungsod, no? Kung paano sila ay mag-share sa ila siniiya nga celebration, paano sila mag-celebrate mismo sila paano sila mag-celebrate sa ila siniiya nga Christmas and New Year no that is why nga gina-imbitar kamo namon no to look forward for that particular segment ang Christmas around the world sang Bombo Radio Star FM and of course a New Year around the world sang Bombo Radio Star FM. So karon sa gabi sa kay Bombo Fons Espino lagaw kita sa Morocco mga kabombo no mga kung kaisa mga unusual and not that we are particular with that particular country do ka hindi bala naton mabatian sa masami ti ato na siya libuton no sa upod sa interviewee naton karon sa gabi sa Zona Libre ato ni baluon ang kung paano man sila although it's part of the Arab world ang Morocco mga Arabiano pero sa gihapon ato ni baluon kay may ara makita didto mga kauturan nga mga Pinoy kay may ara makita didto mga kauturan ng mga Kristiyano sa gihapon no although nga gamay lang sila minority lang gid sa ila sini nga majority nga relihiyon no pero sa gihapon ang espiritu sang Paskwa mabatian. Okay na kita dira ati sige ginaagda gid namon kamo no kag ginaagda ko man no kamo nga nagapamati subong kung gusto ninyo nga magpaambit sa inyo eksperyensya kung ara kamo dira sa iba na pungsod mga overseas Filipino workers mga kauturan naton sa abroad give us a message. Miss Jazz, gusto namon nga paambit sang amon siniiya nga mga eksperyensya sa kabuhi kung paano kami diri mag-Christmas sa iba na pungsod. Why not, no? Just give me a message. Ari lang din si Miss Jazz. Kay aton ina ang halong katon ang inyong siniiya nga pungsod. Kag i-feature nato na inyong sini nga mga pungsod. Kag of course, no, mismo direkta sa inyo sing mababa. Pwede man videos. Pwede gi kamo kapadala sa inyo sing mga videos, mga kabombo, no? Kung sako kamo for live interview, kung gusto ninyo live interview, why not? Pero kung sako kamo pwede kamo kapadala sa inyo sing mga videos, no?
sharing and i-record ninyo, ihambal ninyo ang inyo siniiyang nga mga eksperyensya dira, i-record ninyo via video, ipadala diri sa aton. Pwede ginyo ipadala, no? Sa Facebook fan page sa Bombo Radyo Bacolod, no? Kag sa Messenger, no? Sa Bombo Radyo Bacolod sa Facebook Messenger sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, no? Conference na kita dira ninyo ipadala ang inyo sini nga video. Hindi gani sa email address sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Okay? Sige, libuton tang bugos sa kalibutan upod sa aton sini mga interviewees, mga kauturan, mga fellow Pinoys all over the world. Kasadyaman baya, no? At least may baluan naton gikan mismo sa aton sini mga kasimanwa. Okay. Sige, antes man sa tanan sa nasiling ko na 1 week na lamang kag maga-Christmas na kita mga kabombo. Aring akon sini iyang Saturday Delight, no? Ang lately amo ni siya ang most requested song, no? Ang bahanon medyo masubo-subo pero it talks about despite of everything sa gihapon padayon ang Pasko. Ti pareha sa aton despite sang pandemic padayon ang Pasko. Aton dumdumon ang pinaka-essence, pinaka-mensahe sang sininga celebration every year. Let us always remember nga ang genuine kind of love sang aton sininga Dios nga amay. Kay kung hindi niya kita palangga, wala niya ginpadalang iya sininga bugto nga anak si Jesus. But it's because God loves us so much, no? John 3:16. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Amo na pinakamensahe naton diri mga kabombo, no? Ang aton siniiyang Christmas, ang espiritu sang Pasko, although nga ti nanging kabahin sang tradisyon, nanging kabahin sang aton siniiyang practices that we gather as one family, no? Nagapululi kita mga kabombo, it's because nga gusto ta nga i-celebrar ang Pasko kag subong man bag-ong tuig together with our family, no? Pero ang pinaka-mensahe gid sa tanan, aton dumdumon nga sa makaisa nagkari diri sa kalibutan, nagpakatawo ang bugtong anak sang mahal nga Dios nga amay, agud lamang hatagan niya kita, no? Sang panibagong kabuhi, agud lamang mahatagan kita sang bag-ong paglaom, no? Because without Christ we are nothing. Wala gid kun wala din nagpakatawo ang Dios nga anak sa kalibutan, ahay. Ano na lang kita ayhan, no? But because of His precious Son, Jesus Christ, natagan kita sang panibagong kabuhi, kasanag, mga kabombo. For Jesus Christ is the only way, He is the only truth, and He is the only life. Mga kabombo. So, ariho, it's all about Christmas, no? Hiligay nun nga ambahanon. Gin compose ini sang aton siniiyang utod, mga kabombo, no? Ni E.J. Bolaño, and of course, gin-interpret man ni E.J. ni Elmar John Bolaño. Pero, aton diri nga lantawon sa Facebook Live, ang ambahanon, ang version, no, sa isa ka matahom nga bata nga babayi, no? Ining ambahanon nga may Pasko man sa gihapon. Yari mga kabombo ang aton siniya pambukas nga bahanon, may Pasko man sa gihapon. Aton lang tawon sa Facebook Live kag pamatian. Wara ta kun kinbunag nga manggaranon, nahisa ko sa mga bata sa amon. Pagusto sanda bisan ano pangayoon, kasubo kay pigado tamon mo. Pero si tatay puwerte ta nakapisa,
sang paglaong waratan na maduraan. Isa kaadlaw tanan naglisensya, sa sunod bulan mapabrodan na. Tatay ko, maghandam ka. Tatay ko, palangga ka. Tatay ko, paglaom ka. Kang aton pamilya. Kapigatuhon, tapuson ron. Tatay ko, paalam ron sa imo nga pagbalik pamilya ta. Masulahay na. Siyam kabulan ang anak kontrata. Siyam kabulan tanang nga madura. Pero mapaskuan na tay diin karon. Pabatsyag man abi sa amon. O Diyos ko, si tatay lang irigalo. Presensya niya lang, masadya na ako. Antes magpaskwa, si tatay ginpauli mo. Abang suludron kang kahoy nga rektang kulong. Tatay ko, sa diin karon, tay manugpaskwa na.
Philippine Standard Time, 33 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, mga kabombo, amuyad to ang aton siniiya nga pambukas nga mahanon na may Pasko man sa gihapon. Bao na namian, ginmamati, no? Ang aton siniiya nga mga naga-follow, no? Sa aton sa YouTube channel, sa Facebook Live. Ang aton sini nga anniversary follower nga si Era Johnson. Siya is just watching from Jordan. Shout out sa akong tatay, kapamati gid taga Bagos City. Bangon Negrosanon, no? Sa kay Ma'am Era Johnson. Ma'am Era Johnson, no, gina-imbitar ko man ikaw kung gusto mo nimo, you're now in Jordan, right? No? Gusto nimo i-share man ang imo siniiyang Christmas celebration dira sa Jordan, no? Just give me a ring or just give me a message. Kana gid baya hindi na kamo mag-ano kung wala ka mo sang ipaambit nga kasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, ipaambit ninyo ang inyo sining paano ka mo mag-celebrate sang Christmas, no? So just give me a message, Era Johnson dira sa Jordan. I-feature namon ang Pungso Jordan and of course ikaw manugid kung paano mag-Christmas, mag-celebrate ang Christmas, sang Christmas ang mga pumuloy dira sa Jordan. Why not, no? Era Johnson, no? Okay. Sa kay Loren Mangubat, good afternoon sa imo Loren Mangubat. Ya keep safe mga kasemanwa. Yes. Despite sang natabo sa gihapon pasalamat kita. Kita iya abi nga di daw ka okay man lang aton sitwasyon, pero pangamuyuan ta ang aton siniiya nga mga utod nga nalisdan nagkalaapektuhan bangod sang paglabay ni bagyong Odette diri sa aton nga area of responsibility diri sa aton sini nga isla sang probinsya sa Negros. Uy, ari pagid, anniversary follower also, Roslyn Pilar Justo. And you're from Oman. Roslyn, why not share? Kung may ara ka dira kahapon lamang, pwede gid, i-live ka ni Miss Jazz. Pero if you want to share kung paano mag-celebrate sang Christmas dira sa Oman, Roslyn Pilar Justo, why not, no? Just give me a message, ara lang ko da. Okay? Sige, salamat gid Roslyn Pilar Justo. Kag subo man si Ivan Cerveza, Tatay Eddie Cerveza, and Joy Cerveza sa may Bagroy, Bagos City, mga kabombo. Ipasalamat ko sa liwat kay Ma'am Edna Cordova Penuela, nag-share sa iya siniyang experience kung paano mag-experience sang Christmas, nag-share sa kaina sa Bombohanes sa Udto together with Bombo Dennis Rubica. Siling ni Ma'am Edna Cordova Penuela, because she's not watching right now dira sa may Vegas. Hello Miss Just Hope, nagustuhan ni Mr. Dennis Rubica ang pag-interview sa akon. Stay safe always and Merry Christmas. God bless. Of course, Bombo Dennis liked it very much. How much more kami nga nagapamati kag naglantaw, no? God bless you Ma'am Edna Cordova Penuela sa bugos mga family dira sa may sa Las Vegas, Nevada, United States of America. Sige, more of that mga kabombo. 36 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya kita na sa pila ka mga pahanumdom. O doon na miss ko ng akong sininga today in history. No? Pero sige lang kay medyo kapos-kapos ang atong diri nga palatuntunan. It's because ang pila ka mga gina-live naton nga mga ang aton siniiya nga paglantaw sa mga nagakatabo diri sa atong palibot, which is very important, mga kabombo. And I miss you yesterday, no? Wala kita sa programa kahapon lamang. It's because nga tiara pa kitaya sa aton siniiyang coverage sa Bagyo. So, sige lang no? Ang kahapon lamang, ari lang diri. So, medyo alang-alang gid sa masami, no? Balik kita sa aton sa regular programming maybe next week by God's grace, mga kabombo. With our Today in History, no? Asa subong ti
Ginaagda ko gid kamoya sang inyo sini nga pagpaambit man sa aton sini ang inyo sini nga Christmas celebration. Medyo sako si Miss Jazz para sa aton sini nga segment, no? Ang Christmas around the world. Pero sa gihapon ari kita diri. Okay? Philippine Standard Time alas 2:39 ang takna sa hapon. Magabalik ang aton sini palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Sonuman, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati. Kaya nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga amo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, Bumbo. Number 1 ang Bumbo Radio. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, sa aton siniiyang nga mga suki ay ho, nga ulo unwind, naga-relax. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Isa na diri ang aton sining anniversary follower nga si R. Miranda Catalan. Hello, Miss Jazz. Update lang sa area ng Kawayan. Sa mag-ina ko po dyan, mahirap kung kasi mag-duty ako dito sa hospital. Ang isip ko sa kanila. 2 days ago na wala akong balita kung ano na. Thank you so much, R. Miranda Catalan. Sige lang, standby ka lang dito kay from time to time. We have our coverage, no? Dito mismo sa mga labi na gid sa Southern Negros nga amugid ang naapektuhan sang paglabay ni Bagyong Odette. No, sa aton si pila ka mga public affairs programs sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Aton sini nga coverage, no? Dugay-dugay may ara na makita gani sina, no? Sa kay R. Miranda Catalan, just pray for your mag-ina, no? Ahay. Dira sa may banwasang Kawayan ho. Pwede mo gid mahatag diri ang ngalan sa imo sini mag-iloy, no? R. Miranda Catalan. Yaga trabaho lang ako, ga-duty lang ako diri sa hospital. Pero ang akon si panghuna-huna ara sa akon sini mag-iloy nga duwa na kaadlaw wala gid ko kabaton sang balita kung kamusta na dira sila sa may banwasang Kawayan. Sige lang, R. Miranda Catalan. Ay kaluoy man. Sige. Sa kay Ma'am Juvie Sarge Amodente,
isa sa aton siniiya nga interviewees sa aton sini nga segment ang Christmas Around the World. Ma'am Juvie Sarge Amodente dira sa may New Zealand. Hello. Yeah, Miss Jazz Bow kasubo man sina nga kanta ang may Pasko man sa gihapon. Relate gid ko with matching a sad face, no? Teary eyes, sacrifices for the family. Yes, it is, no? Kay Ma'am Juvie Sarge Amodente. Ang aton si mga OFWs, mga overseas Filipino workers, saludo po kami sa inyo. It's because of your sacrifices for the love and for the sake of your family. No? Ginaagwanta lang, alabi na sa sining panahon sang Christmas. So, ginaagwanta ang kapungaw, kahidlaw, no? Sa mga pamilya nga nabilin diri. And most especially ang kahidlaw dala na kay lain gidya ang Pasko sa Pinas, no? Lain gidya ang kitaya magga sa ulog sang Pasko sa Pilipinas. That's according also sa aton sa iyang mga interviewees man sa aton sa mga contacts nga nag-share diri sa aton sa Christmas Around the World. And thank you so much Ma'am Juvie Sarge Amodente dira sa New Zealand nga nag-share naman iya sa iyang experience kung paano sila mag-Christmas dira sa New Zealand. Si Liam Gregas Lamit, Barangay Kabadyangan, Sipalay City. Ari lang ako diri, ma'am, sa area sa Barangay Kabadyangan, Sipalay, tani. Makadtuan nyo man, keep safe. Okay? Ang aton siniiyang coverage team headed by Bombo France Andrew Burgos gani, no, nag-upos sa Coast Guard for the aerial inspection, no, sa pagpanguna sa aton sining Philippine Coast Guard. Atuto sila nag-upod sa Cessna plane ng sang Philippine Coast Guard. Kagkabay pa no sa kay Liam Gregas Lamit, no, ara kuro dira ang iya sining pamilya sa may Barangay Kabadyangan, Sipalay City, Negros Occidental. Na kuntani ma-check man kung paano sila dito subong mga kabombo, no? Sumuman sa kay Omega Joy Balza Ramilia. Pa-shout out Miss Jazz. Halin sa una na namian ko sang... Okay. Thank you. Salamat gid Ma'am Omega Balza Ramilia. Romel Arcayos, good afternoon. Shout out sa kay Warlo Nava sang Silay City, no? Kag Suman Jonar BI, good afternoon Miss Jazz. Musta watching from? Jonar BI is watching from Tibuli, South Cotabato. Good afternoon, no? Pwede pa lang may ara makita Philippines around Christmas in the Philippines, no? Around the Philippines. Kay lantuon man nato, no, kung paano mag-Christmas sa mga ara dira sa may Tibuli, South Cotabato. Although daw kalabanan ang ilan siniyang reliyon, no? Muslim, pero I'm sure may mga Kristiyano man dira. Okay? Sige. So, ari kita sa aton siniyang sulat. By the way, sa kay Ma'am Taurus, no? Medyo nagka-problema ako, Ma'am Taurus. Kay ara na kita sa part 4, no? Sa imo siniyang kasaysayan. Ihatag ko ini tapuso naton ang kasaysayan ni Ma'am Taurus sa Monday. No, I have a particular problem here. So, sa Monday na lang Ma'am Taurus, no? Sa nasiling ko na, we have 2 letters kag medyo nag-ano kita is because ang bagyo, no, kahapon wala kita diri. Ang letters ni Ma'am Taurus sa part 4 na sa iya si kasaysayan, medyo may pilam lang ako diri ka problema, no? Sa Monday akon inatapuso ng kasaysayan ni Ma'am Taurus. Subong aton pagbabasaw ng kasaysayan sa isa pagika-letter naton, no? Ang kasaysayan ni Liz sang Manapla, no? Ang kasaysayan ni Liz sang Manapla iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako kay Liz sang Banwa sang Manapla. Miss Jazz, advance Merry Christmas. Samtang ginasulat ko ini dali na lang Christmas. Nabaton ko gid Liz ang imo siniiya nga sulat. True to life story man ni Liz sang Banwa sang Manapla. No, ila ni nga duwa ni Taurus kasaysayan, mga
true to life stories gid ini. Medyo nagka-problema kita sa part 4 sa kasaysayan ni Taurus sa Monday aton ini tapuson, no? Kadto kita sa kasaysayan ni Liz menghapon sa imo Miss Jazz sa Tagpalamati. Sa imo pala tuntunan kahapon lamang tawag lamang ako kay Liz sa Banwasang Manapla. Miss Jazz, advance Merry Christmas. Tawag lamang ako sa kay Liz. May ara ako Miss Jazz sang problema. Nagatrabaho ako dira sa may syudad sang Bacolod. Isa ka merchandiser sa isa ka beauty product. Sa isa man ka department store dira sa may syudad sang Bacolod. Pero ari ako subong Miss Jazz sa amon siniiya nga Banwa sang Manapla bangod sang pandemic. Unfortunately, wala pagid ako nakabaton sang mensahe gikan sa akon siya boss kung saan o ako makabalik sa akon sini nga pagtrabaho. Pero I'm still hoping nakabay pa makabalik ako sa akon sini nga pagtrabaho. Balan mo Miss Jazz, ang akon sini pinaka problema sa karon. Angot ini sa akon sini iya nga nobyo. Nga tawgon ta lamang sakay ang iya siniiya kuno nga ngalan naga-start sa letter M. Ati sige palihog lang Miss Just hindi pag hambala sa kanginan iya sini nga matudtod nga ngalan. Tawgon ta lamang siya sa kay Mr. M. Naga-start sa M ang ngalan sa iya sini nga boyfriend. Abi mo Miss Jazz, daw bag-o man lang kami sini sang wala na ako nagatrabaho dira sa Bacolod sang nagka-pandemic. Nakilala ko ining lalaki nga ni. Kati wala na ko sang trabaho, diri man lang siya sa amon sa may Banwasang Manapla. Ginsabat ko siya, Miss Jazz, kag nangin nobyo ko na siya. Ang akong sidi karon nga problema, kay may nag-friend request sa akon sa Facebook. Ari naman, social media naman. Siguro Miss Just daw sala-sala ko man ang ining ginbuhat ko. Kati kabalo na ko yung nga may boyfriend ako. Kati ginsabat ko man ining si Mr. M. Bangod man siguro kati daw na boring bala ako sa akong sininga life. Kawala na ako sa trabaho. Daw out of the blue. Sa nagpangaluyag ining amon siniiyang kasimanwa diri sa may Banwasang Manapla. Ginsabat ko siya Miss Jazz. Pisar sa pandemic, kahit isama lang kami kalugar, nagakadto di siya sa amon sininga balay. Kag asta na lang ati nangaluyag. Asta kay nadamian man ko siya Miss Just in fairness, nangaluyag siya. Pagkatapos, ginsabat ko siya. Pero antes man nga daan Miss Just, may nakilala na ako iya sa social media, especially sa Facebook. Ining lalaki nga ni, nga half Filipino, half German. Butsulingon Miss Jazz, isa man siya ka Filipino ang iya tsura pero may samay na. Kaya sini nga amay taga Germany. Kaya in fact ato na siya dito upod siya sini nga Filipina nga nanay at to sila sa Germany sa subong naga-estar. Pero nag-friend request ini siya sa akon antes pa man ko nakilala ang akon siniiya nga boyfriend sa karon nga taga diri sa amon. Nangin friend ko siya sa Facebook. Pero sining karon lang Miss Jazz, dugay naman gani nga wala siya nagmensahe sa akon. According sa iya sako siya kahit nagatrabaho man siya. Pero para sa akon Miss Jazz, sadto sang active kami sa pagbaylohanay sa mga mensahe. For me, he is a good guy. No? He's a nice guy para sa akon. Wala man lang sa bungog ko, Miss Jazz, nga sining karon lang nakibot gid ako kay nagpangaluyag siya, Miss Jazz, sa akon. Sining karon lang ati may boyfriend nako. Syempre, wala ko yagin sugid sa iya nga may boyfriend ako. That is why nga, hasta subong, nagabaton ako, Miss Jazz, sa iya sining nga mga mensahe sa messenger. Pero wala ini kabalo ang akon sining nga boyfriend diri sa amon. Sa prangka nga sugilano Miss Just, doon na alang-alang bala ako sa akong sining nga sitwasyon. Kaysa na siling ko na although ang boyfriend ko
kanami man sa iya siniiya nga batasan, rason man nga ti ginhatagan ko sa isang chance nga magmangin kami. Ako on ko, Miss Jazz, siguro bangod lang kay sang ginatawag nga boredom, gintagaan ko sa tsansa. Plus pa nga daw wala na ni nagmensahe sa akon sininangin friend, isa ka Filipino-German. Wala na siya abi nag-mensahe sa akon. Rason mga daw na lululimtan ko siya. Pero sining karon lang, Miss Jazz, nakibut ko kay hinali lang siya nakipag mensahe sa akon kag nangaluyag siya sa akon. Kag kadamo lang gid sa maging panghambal niya. Nga ginaidolo niya kuno ang iya sini nga Filipina mom, iya sini nga Filipina mother. Rason man nga gusto niya nga maka-angkon man sang girlfriend or maybe someday wife nga isa man ka Filipina. Although ang iya sini Miss Jazz nga a way of life, ang lifestyle niya, iya nagidya sa mga taga-German nga grabe gid, no? But because siguro nga ang iya sini nga iloy nga palangga niya gid, ang Filipino values ang ginatudlo sa iya sini nga iloy ara gid. Amo na ang rason, Miss Jazz, ko nga ang nagsulat ako kay medyo bothered ako sa nagakatabo karon. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, gusto ko kuntani nga tagan sang chance. Ining madugay ko naman kuntani nga kilala nga taga Germany, half Filipino, half German, Miss Jazz. Pero galing kay na alimunaw siya Kagaasta na lang nga nadulaan ako sang trabaho. Kilala ko ning amon siniiyang kasi manwa nangaluyag sa akon kag boyfriend ko na subong. Pila pa man lang kami iya ka mga binulan. Pero Miss Jazz, nakibot ko kay nakilig ako sa prangka nga sugilanon. Sang paghatag sang mensahe sang sining akon siniiya nga friend sa Facebook kag sa subong, Miss Jazz, nagapangaluyag na siya sa akon. Paliw katagi ako sang laygay, Miss Jazz, kay medyo bothered ako because I really like this guy man nga akon sing friend sa Facebook. Nakabatsyag ako sang excitement, nakilig ako, pero galing kiti may boyfriend na ako. Paliw katagi ako sang laygay, Miss Jazz, ang tagpadala si Liz sang banwa sang Manapla. Grabe ning dulot pala sang COVID, no? Ay ti ara lang kita sa sulod sang balay ang boredom, etc., etc., no? Ti isa diri si Liz Ho. Lang out of the blue, bangod sang boredom, ti may nangaluyag sa iya. Sabat niya, kag boyfriend niya na subong. Here comes kay ti dugay na nga wala nagmensahe ang iya sini nga friend sa Facebook, isa ka Filipino-German. Nangaluyag, hinali lang, gulpi lang. Pero abi mo bala, Liz, ang mahambal ko lang sa imo, no? Ang ma-advise ko sa imo, gather your senses kag self-check, no? Sinugid. Although nga ti, wala ka pa, sunod pa sa imo, nakibot ka lang kag ginakilig ka. At siyempre, sinubala hindi makilig nga grabe ang iya siniiya nga mga ablada, no? That he wants to have a girlfriend just like his mother, isa ka Filipina. Kag ti, amo nang rason nga ginakilig ka. Liz, ang akong sininga, ang imo dapat himuon, self-check. Sinugid bala, no? Palangga mo gid bala ang imo sininga nobyo? Kay reading between the lines sa imo sininga medyo lululipot nga sulata. Daw para sa akon daw kulang-kulang pa no ang imo siniiya nga foundation sa inyo sininga relationship sa imo si boyfriend nga taga dira sa banwa sa Manapla, no? Bangod sang mga sirkumstansya, no, ang boredom, gusto mo lang yang may panibag-o naman nga matabo sa imo sinikabuhi, bangod kay ti ara ka lang sa inyo balay, wala ka trabaho. Pero be fair man, Liz, mahambal ko lang sa imo, don't play with the feelings of these two guys sa imo sinikabuhi, no? Ang imo da himuon self-check.
sinugid bala sa ila. No? Kung ang boyfriend mo subong yati kay may commitment, although wala pa ka mo nagpakasal, when you said yes, there's already a commitment, no? Bugos ang kaugalingon mo, Liz. Hindi pwede duha o hindi pwede nga arang boyfriend mo, dahawot-hawot, dason, may nag-mensahe sa imo, may nagpangaluyag sa imo, then be fair sa imo sa nga boyfriend. Sa ngalan nga boyfriend mo na ina. Pero ara man na sa imo kung hawot-hawot pa kag daw hindi ginaamo na ang imo nga luyag sa iya, kag gusto mo nga hatagan ni chance sa imo sini iya nga friend sa Facebook nga Filipino-German, dapat tadlungon mo gid anay, no? Sana siling ko nagani self-check, no? Gather all of your senses, labi na gid imo sini nga feelings, sinugid bala, no? Kay base pila ka adlaw amo ini ang makatag sa imo sang problema. Hindi pwede duha, no? Gakilig ka, may boyfriend ka, pero nagakilig ka pa sa iban kay nagapangaluyag. So, isa pa gid dira, Liz, pangamuyui. Okay? Sinugid bala. And I think you're just too young. So, may chance sa pagid. Ang ako lang diri nga ma-advise sa imo, no? Ano kagid anay? Focus or anhon mo ang kagalingon mo. I-sure mo ang kagalingon mo kung sino gid ang gusto mo. Okay? Hindi pwede nga mag-alang-alang, hindi pwede nga duha sila. I-sure mo ang kagalingon mo kung sino gid ang naluyagan mo. Kay ti boyfriend mo na ina siya subong, ti kung naluyag ka sa boyfriend mo, be fair, no? Pero kung alang-alang ka, kay ti suno pa sa imo sini iya nga sulat to medyo ng foundation sa imo sini nga pagsabat sa imo si boyfriend sa karon, no daw out of your boredom, ito ka unfair man na sa imo si boyfriend, no? So kinahanglan isuron mo ang kaugalingon mo. Okay? Kaya anyway, wala pa man kamo nakasal sang boyfriend mo, pero agud nga mangin fair ka sa iya, don't play with his feelings, no? Kung alang-alang kagid man niya sa imo si feelings, prangkahon mo siya. Kag itadlungon mo, ay by the way, amo niya mo to, kung pwede hindi lang taanay, no? Break lang taanay kay hindi pwede nga siya ang boyfriend mo, makilig ka pa diri pagkatapos basi out of the blue, sabton mo ni nga may boyfriend ka na. Liz, no? Amo na ginatawag bala nga hindi kita magtiaw-tiaw sa kalayo kay basi mapaso kita. As early as this, Liz, no? Kailangan suron mo ang kaugalingon mo. Ikaw decide, no? Para sa imo siniya nga ikalipay, no? Hindi pwede nga duha sila, okay? Liz, no? Pero amo na ang hambal ko, since nga may boyfriend, kaya be fair sa imo sini nga boyfriend. Kita nga mababay, dapat amo gina, no? Ang mga lalaki daw, kung kisa bangod sa aton siniya nga kultura, bala nga, di pwede sila ka pangaluyag, pwede sila ka ano sa iban, pero ang mga babae daw ka, hindi gid manami, no? So, Liz, no? Sura ang imo si kaugalingon, no? Kag desisyon, ara sa imo ang desisyon. One at a time. Okay? O, sige. Kung kamo meron man sa mga kasaysayan, kaangay sini pwede nyo gidi-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. And look for me sa akon sa Facebook Messenger. May problema ako lately sa akon sini nga Facebook. Kasi sa Facebook Messenger, pasensya na sang pila ninyo ka mga mensahe daw, hindi ko ka-open. That is why may ara ako sang problema sa nangin letter ni Ma'am Taurus, no? Maano lang ko, mga lang ko nga sa Monday naton tapuson ang kasaysayan ni Ma'am Taurus sang Pulo Pandan. Ara na kita dito sa part 4, no? Sige lang. Antes kita magsay-bye-bye, no? Ari aneng aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. By the way, sa December 25, grand draw na sa aton sininga 1-2 panalo, part 20, ₱1 milyon sa aton sininga grand prize, no? Padala na kamo sa madamong entries. Samtang may panahon pa para sa adlaw sang Pasko, who knows? Inyo ngalan ang ma-announce nga ikaw nagdaog sa ₱1 milyon. Hindi imposible basta mag-entra kang magpadala sa madamong entries. Okay? It's a data, December 25, ang aton si Grand Draw. So, 1-2 Panalo Part 20 promo. Araw-araw, balde-baldeng pa-premyo na. May cash siyahan pa. Wala labot sa 1 million, may ₱50,000 pa. 4 kabilog kag for sure may isa diri sa
Visayas area. And of course, sa aton sini nga guaranteed price na yan, may tatlo kita nga magadaog man sa aton sini iya nga guaranteed prices diri sa aton sini nga area sa syudad sa Bacolod, kabugosang na probinsya sa Negros Occidental. We have 15,000 pesos, 10,000 pesos, and 5,000 pesos. Okay, nakita dira? Antes kita mag-say bye-bye, ari anay na aton sing words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Philippians chapter 34 verses 17 to 18, and of course Psalm chapter 37 verses 17. Dira nagasiling sa English nga pulong. The righteous cry out, and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. Meaning, ang Ginoo taya buhi kag ang iya sini nga palamatinan aktibo sa aton sini nga mga pagpangamuyo sa iya, sa aton sini mga pleadings, no, sa nagligad. We pleaded, God, Lord, please calm the storm, and He did, no. God calmed the storm literally sa paglabay diri di bagyong Odette. Although may mga utod kita nga nagkala apektuhan gid sang lubos, pero at least, no, diri sa aton area, no, ang aton sini pagpangabuyo ginsabat. The Lord is close to the broken-hearted and saves those who are crushed in spirit. Psalm 37:17, for the power of the wicked will be broken, but the Lord upholds the righteous. Thank you so much for your company, mga kabombo, tubtob sa Lunes. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, sa liwatin ng inyo alagad sa kahanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio